lahi, walas ang inadampigan. Panayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, pagkain na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may galap at palangga. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Ari ako sugod sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad na atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Diri sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my Kagkaron, sa kasugpon sa nga matahong kag makatalandog kasing kasing nga palatuntunan. This is my life. Sila kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotion. Salamat gid sa pulig mo sa akon, Pam. Wala to ya Hindi man to akong kwarta. Pam, Hindi ta na liblanay pag-istoryahan. Basi may makabati. Ari gali ano na? Dugang mo bakal piyambre Pam, kinawatan mo? Katigda gid blasimo mo. Di mo ko makuha. Muli, ngara sa pinsar mo Hindi na lang, Pam, Gagariw. Patuna na bala. Ano gid kung dali na sa kwanaw? Wala man na sila kabaluya. Patuna na bala. Pam. Sulod ko rin sa bulsa. Ay, sulod sa bulsa mo. Salamat gid ha. Uy, hindi ka magpasalamat sa akon. Kaya may masunod pa ni. Patyon ko na lang ang huya ko, Pam, Patawaron lang ko ni Papa Jesus. Tinalan gid namon sa pong ang kwarta Mayo ay kabalo ka. Kung hindi ka magdiskarte, wala man sa may mabulig sa mo. Pariw lang sa una sa ako, no? Daw mumuhay lang ko yung sigad. Pangayo-kayo lang ubra ko. Mga salin ka mga pagkaon, mga panos na. Muna kung kaisang ginakaon ko. Gano nga mapatay ko sa gutom. Umangayo ka, kigan ka man. Simu-simuon ka. Kabati ka palaing sugilanon. Pam. Oo, Mestiza. Abi mo ko anong nagyan ko, Amo na nga nagtanong din na sa pinsar ko. Nabisan magimo ka sa mayo. Lain ka man nagyapon sa pananaw sa iba ng tao. Gani, amo ning rason ko nga nakatuon ko nga magimo sa hindi mayo Pam. Oo, Mestiza. Sa una, lugi ko Pero sang magdugay na ko sa amo ning trabaho. Nawala na lang Wala na kulba. Pam. Karon nga wala na si Lola. Kag kami na lang ni Papa ang mga puhi. Base siguro, pareho mo. Sudlon ko man ang obra mo. Agod lang ang mapuhi kami. Mestiza? Oo, Pam. Mauntat gid ko sini sa pag-eskwela ko. Tungod wala na sang matipan kay Papa. Ako na gid lang, Pam. Ako na gid lang. Ote, ano na puldog? Kamusta ginsugo ko siin? Okay na, madam. Gimpatinluan ko na to sa mga tinawo ko. Maya kong subong sila. Matahom na ang basement, madam. Ang aircon lang ang problema dito. Guba na Hindi na magandar. Pwes, isda ninyo. Kag siguruhan nyo ang butangan sang aircon. May grills, kag mabakod nga hindi maguba. Ayos, madama. Kami lang mahibalo sina. Ang kaamadaan na to. Baklan man bagong nga kama. Siyempre, bakla ninyo. Kinahanglan dito sang bisita ko Kinahanglan niya kompleto. Ayos, madama. 3 kadlaw, tapos na to iya. Dalian yung buldog ha. Gusto ko sa labing madali, mahuman na to. Agod sa sina, maggamit na sang bisita ko. Ayos, madama. Ayos, gid. Siguruhan nyo nga bisan ilaga, hindi makasulod sa basement. Ay, sus, bisan, lamok pa.
Sit down, Esther. Thank you, Miss Marisa. Maayo kay nakaiskapo ka subong. Nagdiba ko sa duha ka adlaw. Wala man si Mayor eh. Absent siya 2 days na. Nga, may gikatuan siya. Wala man. Nagpaayo-ayo siguro sang eguya nga nag-violet. Amo pala? Arang binyubo ko. Mag-order ka sa gusto mo. May istorya kita samtang nagakaon. Okay, Miss Marisa. Sugiri ako sa nagakatabo sa mayor ninyo. I'm so excited nga mahibalan. Ang mga detalye, kung nga agad sakit siya ni Pancho. Sure, Miss Marisa. Ano ang siling mo, Ma'am Trodes? Siling ko ating, pabakasyonon ko kamo. Ha? Ay nga, Ma'am, how? Oh, ini ka luyag magbakasyon? Ay, luyag man, Ma'am, Pero kung magbakasyon ako, sino ang ma-attender sa mga kinhanglano ninyo ni Sir Pancho? Ara man si Diday, kag ang duha ka sulugon. Ma'am? Madugay naman nga wala ka makabakasyon ating. So, ini na ang tion nga magbakasyon ka. 1 ka bulan. Ha? 1 ka bulan, Ma'am? Oo, 1 ka bulan. Hindi ka pa sina. Bakasyon royal. Kaya hindi ka magkabaraka, hatagan ko ikaw sang gamiton mo sa pagbakasyon. Ma'am? Kag samtang wala ka diri, bonus ko sa imong swelduhan kagihapon. Bisan ato ka sa bakasyon. Ma'am Trudes? Kag masugod ang bakasyon mo, subong nga adlaw chay ating. Ma'am Trudes? Oo, chay ating. Gani, himo sa mga dalalun mo ha. Subong nga adlaw, magbakasyon ka. Ma'am Trudes!
Daw kagulpi man sining pagpabakasyon sa ako ni Ma'am Trudis. Kibot man ko ba? Ay, anong nagsulod sa ulo niya nga ora-ora ay ako yung pabakasyon nun? Ay, pero maayo man gani Pila man katuig nga wala ako makabakasyon. Makapahuway-huway ako sini. Pero ang ginaulikdan ko amoy si Sir Pancho. Halos tanan niya nga kinahanglanon akong nagahikot. Di paano siya kung wala ako diri? Ay, ang mayo pa. Itugon ko na lang kay Diday Kag kinahanglan nga makalisensya ako sa iya antes ako magpauli sa amon sa Murcia. Himuson ko na lang ang mga dalalon ko. Subong kuno ako nga adlaw masugod sa pagbakasyon ko. Ay, ano ang nakaon ni Trudis man? Kung anong balita sa munisipyo, pahibalon ko dayon si Eugene, Miss Marisa. Salamat, gid Esther. Pero maghalong ka. Hindi ka magkabalakan, Miss Marisa. Kay balo ako magdala sa papel ko. Kag nagahalong gid ako. Hindi ka magsalig. Tuso si Trudis. Maayo magbasa sa ginahulag mo. Kay balo ako, Miss Marisa. Hindi ka dapat magkabalaka. Doble ang paghalong ko. Good, Esther. Okay. Salamat sa gitsugin mo sa ako na. Oh, para sa imo. Oh. Ano ini, Miss Marisa? Suhol? Ay, hindi. Galastuhon mo, ini. Sige na, batula. Hindi ina suhol. Okay, Miss Marisa. Hindi pwede nga disailihan ang grasya. Salamat, gid Esther. Halong ka, gid ha? Yes, Miss Marisa. Naghahalong gid ako. Miss Marisa, Nga, ang duha ka lalaki nga pag-ula nagsulod sa restaurant ngayon. Look kung sino. ang sadid na pit. Ato sa left side, sa unan lang, nakapolo sang white and blue. Hindi. Si Pancho. Si Sir Pancho nga to din. My God. Si Pancho, ina. Dali ka, Esther. Magawa kita diri sa restaurant. Basi ko nun iparahaliya kita diri. Dali ka, Miss Marisa. Mangilihid kita dira sa mga haligi pagkadto sa exit sang restaurant. Mag-una ka. Masunod ako. Isuksok ang ribbon mo. Okay, Esther, ha? Una kay masunod ako. Wow! Jutaya na lang kita makita ni Sir Pancho. Maayo kayo na parahan mo dayon sila, Esther. Maayo lang kay nakatulog ako sa entrance ng resto. Si Pancho ato, Kadako na sa ginbago niya. Nag-mature na siya tulokol. Kag bisan medyo mature ng itsura na Sir Pancho, pero hindi man manigar nga gupito gyapon siya, Miss Marisa. Esther? Kung sa diin pa nga nag-mature siya, the more nga charming siya tulukon. Man mistiso. Tisoy si Sir Pancho. Siguro, Siguro lang. hindi ako interesado sa kagwapo niya, Esther. Okay, no comment na lang ako, Miss Marisa. Anyway, salamat sa lunch, kag sa budget ko nga ginhatag mo. You're welcome, Esther. Kag take her, ha? Be safe always. Makasiguro ko sina, Miss Marisa. Pwedeng kubakubas ang dugal ko kay ina. Sang makita ko si Pancho.
Hindi ko matago kay Esther ang reaction ko. Obvious kaayo. Nagasala man ako kay Ina. Sa malawig na tinuig, nakita ko naman si Pancho. Ang tao nga nagguba sa kabuhi ko. Kag ang tao nga among gintunaan. Kunya adyo tayo lang ako mapatay. Kag tungod man sa iya. Kung nga alam mo, nahamulag ako sa akong anak. Oh. Madali na lang mag-abot ang adlaw. Nga masumalangay ang aton balas, Pancho. Kag sa tion nga ina, lain nga ba rin ang matubang mo? Sukton ko ka mo ni Trudis. Sa ginhimo ninyo sa akon, kag sa akon anak. Bayaran ninyo sa bahal ang ginhimo ninyo sa akon. Labi ka na Trudis. Kung anong ginhimo mo sa akon, sobra pa dira ang himuon ko sa imo. Ginasumpa ko, ina! Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Anak, Pa, kaano ka di sa balkon? nasubuan na ako nga wala na si nanay. Nakita na lang nga duwang nagapangabuhi. Dalayin na ako mamundong, Maria. Pareho kita. Kaso po nga wala na si Lola Basyon. Kag hindi lang inaanak. Paano na lang ang pag-eskwela mo? Ang pagkaon naton kag mga kinahanglanon mo. Sa diin kita makuha. Sa diin, Maria. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kang para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar
Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Noong ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay bitin! Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing! Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Smart liquid dishwashing, smart! Smart! Ang tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. TTX 500. Laylay de la Cruz, taas ang akon nga sugar, 375. Saan naginom ka? DTX 500. Ilan na lang subong imo sugar? Pagtigi ka namin isang DTX 500, 165. Sa dugo ko man, 120/80. DTX 500 na gito. TTX 500. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa inyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my